Ginkagibot sang publiko ang paglibot-libot sa isa ka salakyan sa school playground sa Minneapolis sa Minnesota, USA. Base sa pagpangusisa sang kapulisan, ang salakyan ang nadiskubrihan nga ginkarnap, kag ang driver sini. Napulo ka tuig nga bata nga lalaki. Wala man sa nasamaran sa insidente, bangod madasig nga nasaylo sa mga school official ang kabataan sa playground. Nadakpan man ang 10 anyos nga suspect nga nadiskubrihan nga naangot man sa among insidente sa nakaligad. Inangin kasuhan na sang reckless driving kag receiving stolen property. Nasaksihan ng dalagko kag madinuagon nga mga balon sa kahawaan sa Albuquerque City sa New Mexico sa Estados Unidos. Inang kadungan sa ginatawag nga Mass Ascension, kaangot sa 52nd Albuquerque International Balloon Fiesta. Ang festival ang ginakabig pinakadako nga pagtililipon sa mga hot air balloon sa kalibutan kag nagadala sang $1,000,000 nga income sa mga syudad. 500 ka mga balon ang ginalauman nga magapasakop sa siyam ka adlaw nga festival.